Sa number 10, may kapin sa 2,000 ka mga traffic violators na nadakpan sang BTTMD sa sulod sang duha ka bulan. Nagdangat na sa 2,047 ang traffic violation nga na-record sa Bacolod Traffic and Transport Management Department sa sulod sang duha ka bulan sini nga tuig. Sandig sa datos nga ginpagwa sang BTTMD humalin Enero 1 tubtob Pebrero 19, ang pinaka damo nga violation amo ang wala nagasuksok sang helmet samtang nagadala sang motorsiklo. Mayara naman sang 115 ka mga salakyan ang na-tow na sang BTTMD. 33 ang na-clamp kag 63 naman ang nadakpan sa paglapas sang truck ban. Ang traffic protocols ang hugot nga ginapatuman base sa mga ordinansa nga ginapatuman sang syudad. Sandig sa ordinansa sang syudad sarang nga mamultahan ang mga nagalapas sa sining nga mga traffic ordinance sang 500 tubtob 1,000 ka pesos. Ang mga wala lisensya nga drivers kag wala na rehistro nga mga motorsiklo ang sarang naman nga ma-impound.